Sospek sang pagmolestya sang 6 ka tuig nga bata sa syudad sang Bacolod ang arestado sang kapulisan. Apang sospek todong pagpanginwala nga lalaki kuno ang iya sini nga naluyagan. Masulhay ang sitwasyon sang 32 anyos nga si Garin de Jose, apisar gin lupot na sa karsel sang Police Station 2 sa syudad sang Bacolod. Sa iya pagpasundayag, siya subong ang star sang presuhan. Bag-o nga ginakalingawan sa mga preso ang sospek sang pagpangmolestya kag tuyo nga pagpanglugo sang isa ka 6 ka tuig nga bata. Ginapusan ka 2x2. Why ko man gin pa nila, kaya ba lantaw nilang bata, why man damage. Puno sa kapulisan, desidido ang Iloy sang biktima nga magpasaka sang kaso. Sa investigasyon sa kapulisan, ginupod sining bata sa may reclamation area. Kag dito sinigintuyo nga luguson ang biktima. Ginpanginwala naman sang suspect ang aligasyon batok sa iya, bangod, lalaki, ang iya sini naluyagan. Hindi ko mailigon sa mga babaye, agi ako. Basi ginako ako, wala na kay parengge kasama. Sure, di. Una na ininga na preso sa kaso sang rape sang tuig 2016 kag na-dismiss ang nagligad nga tuig matapos wala ginhikot sang complainant ang amo nga reklamo. Panugyan sang kapulisan sa maging ikanan, siguraduhon ang karakter sang mga nagapakilala abyan sang ila kabataan.